Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat mayong hapon naman yari kita sa ikaduwang Martes sa bulan sa Hunyo tuig 2021. June 8, 2021 kita. Palatunturan Action Reports After Edition. Isa ka oras kag 15 minutos. Nga mga balitaan, dari lamang mapatian sa inyo sa nga palatuntunan Lunes tub Sabado. Action Reports After Edition inyo ka-action. Aksyon na Marlon Genovea. Ang tiyempo naton subong diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Manaya-naya ini tanto ang kaiditon. Way man magtupang ulan, magluwas lamang sa tulotalithi. Kag dabo-dabo. Man kun na pag-asa nga forecast ang ato sa nga pagkabasihan. May mga lugar, mga ka-aksyon nga mayara sang panaguob. Kag gulungal omon ang ilas sa nga tiyempo bangod sa ginatuwag nga habagat ang southwest monsoon. Na-eksperyensyahan na dito sa may National Capital Region sa NCR kag sa Libapa kung napito pa ka mga lugar, mga ka-aksyon. May mga paggulugal kag pagpulo paraguob nga na-eksperyensyahan dito sa ilas nga lugar. Magluwas sa NCR mga ka-aksyon araman ng pito ka mga lugar. Apektado man sang sading habagat mga ka-aksyon Central Luzon, ang Pangasinan, ang Cavite, ang Batangas, ang Palawan, ang Mindoro provinces. Kalakip na sa Western Visayas na nasakupan sang Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Magamuning plastara mga ka-aksyon, automatic. Nga ang mga residentes rin ng mga lugar dapat nga maghalong sa flash floods o kon landslides. Inyo ka-aksyon Marlon Genovea. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa lawantay, sige na mga Pangulong dinalan ang mga balita nga dapat naton pagtutukan. Unahon ta sa bayan sa nga balita lokal. Alerto bangod may mga tao nga manog-into na tunto pa. Ang tuyo agod nga makakwarta. Una sa balita, una sa aksyon.
ang ginatawag nga scam alert kinsa publiko sang pila ka mga opisyal sang lokal nga gobyerno diri sa Bacolod. Aso mga lamang hapon kinuganas ining balita mga kaaksyon. Ang target amo si Lone District Congressman Greg Casataya. Manang senaryo siri, may mga tao nga nagapanuwag sa mga restaurants. Usar ang isa ka kombinasyon sang numero sa cellphone. Pagtawag, istoryahon ang taga-restaurant o kung istoryahon ang personal sang establishmento. Mapareserba sila sang pagkaon. Sama-sama nagapareserba 30 ka packs o kung 30 ka serbi para pamahawon sa mga tao nga nagatambong o kung magatambong sa meeting sang taga Department of Health, DOH, kag Filipinas o la Police sa PNP. Yang siling ni Congressman Gasataya, subong lamang nga hapon mga kaaksyon may duha ka mga establishmento. Ang isa kapihan sa area sa barangay Masilingan, ang isa bantog nga kalan-an nga may hotel kag resort dito sa may Sunal Santa Lisay. Yang personnel sini nagtawag sa talatapan ni Congressman Gasataya agod mamangkot kun balatuod ang mayara sanggin pareserba ini para sa meeting sang DOH kag PNP. Tingala si Gasataya Yan pabalaw man si Congressman Gasataya na tingala siya. Kaman ang balyaway man niya sang meeting nga matabo ang DOH kag PNP. Kagway man sa pareserba. Sa lipot nga sugulanon ti mudos Yan sige daway na yan magpatumpik-tumpik pa. Si Congressman Gasataya, yan nga modos, gilayon nga ginpahibalo nis publiko. Ang pangabay sang kongresista sa mga kalanaan. Ako na naman nga sahi sa establishmento dapat nanay nga idiron, dapat nanay nga usisaon, busi siyon, himay-himayon, kag i-verifika sa maayo ang sinuman nga nagatawag, naga-order o kung nagapareserba sa pagkaon gamit ang yasiningalan. Hindi na ni bag-o sa palamatin-an naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini nga modus na hindi ni bag-o ni. Kaya nagligad nga mga tinuig, way patoya galing nga maghuganas ang COVID-19 nga problema. Nagliligad nga mga tinuig, may pilaman ka mga opisyal, gobyerno probinsal ganit tuya mo. Ang nabiktima man sa mga kaangay sa nga sindikato sa kaangay sa nga modus, may ara nga nabiktima nga ng bayad sila. Pero may ara man nga temprano pa naabot na nila ang ining modus operandi ag napabalo insigida ang taga-restaurant, taga-hotel. Naway ko na ilabot ya, lain nga tao na sindikato ina. Amo ni isa ka mabudlay nga sahi sang sindikato nga ginahimo sang pila ka mga tao nga way sang obrahon kunding pagpanunto para lang makakwarta. Kaya dapat tarang kita mangin alerto ha. Alerto gayon i-report insigida sa mga otoridad. Kung mayara sang mga tao nga daw may amo-amo sila ginahimo. Para nga kon madakpan kag kon mapamatud-an. Kon mahimo lang ang imuon sa ila, hindi lang sila nga kaso lang kundi pa dudlaon gibala sa mayad-mayad. Kapatungan sang sentensya. Inang sentensya bala nga nagaluluhod sila bla. Kag naga-ililigod sila sang hinulsol. Sa ila sa nga panghalit nga ginihimo. Sa ila sa nga isig kapariho. Tigalokdo kag nagapangilamos na kita sa problema dari dala sang COVID-19. Isiliya sako man sa paghimo sang kaangay sining modus mga kaaksyon tinamaran iniya. Ayaw kung tani nga kung magpanag-uob no? Kag magpangilat muna silang iguon una. Una sa balita, una sa aksyon.
Nano pagkiniba sa ring mga balita sa bahin sang lokal sa ato sa ring pagpangalagad. Developer sa proyekto nga ginapatukod sa Suba sang barangay Sumag, Bacolod. Amaning tawo sa likod sang ginaaligar. Illegal nga pagpanapas sa mga bakhaw. Ang illegal nga pag-reclaim sa Suba sa barangay Sumag, Sura sa Bacolod. Ang balita ginpasakaan na sang kaso subong nga hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagpasaka dari amo ang barangay council sa barangay Sumag. Ang ini nga proyekto ginatawag ini nga mini wharf sa Suba. Nangin kontrobersyal ini kaman damo sa nagreklamo damo giya tumaas kilay sini kay ginkuwaan sang laragway pagi sa drone. Di kitang-kita gid nga naggalampuwas, naglalapaw. Kaya ba mini wharf nga proyekto sa Suba sa nga barangay Sumag. Nagsingki ang isyo nga nagpalibot sa nga proyekto. Damo ang nagreklamo mo. Kung pamangkot nila pati bakhaw pinanapas. Kag ang pag-reclaim o kung pagtampok sa duta, naglalapaw niya sa Suba nga ginaagyan sa tubig. Sa mga hapon, ang Aksyon Radio Bacolod salamat sa mga nagsaksi sa papasaka sa nga panumbungon sa Hall of Justice Sura sa Bacolod. Upod ang punong barangay sa barangay Sumag, Bacolod nga si Rodney Carmona. Upod man ang legal counsel ko abogado nga si Attorney Mark Stephen Mayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kaso nga ginpasaka hindi lang isa, hindi lang duwa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, kundi 5. Not once but 5. 5 gid ka mga kaso rin. Ang ipasakaan diri mag-aksyon, Engineer Andres Taculud. Ang detalye sa pamatian sa report sa ato sa ringa patrol with Aksyon dyan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban pagid nga balita mga ka-aksyon, pag-abot sang Sinovac vaccine sa Bacolod kag Negros Occidental. Oy, yun ha. Nagdungan. Wala magsig-magsig. Kundi isa lang ka aeroplano ang ginkargahan. Aman kahapon ginmention ko di. Ginmention ko di. Nabasi kung magsig-magsig na mabala aeroplano kargahan haw. Ang Bacolod, separate man ang Negros Occidental. Kaya mati nagligad itong Sabado, 10,000 vials o kung 10,000 doses ang Sinovac. Nagabot na rin para lang sa Bacolod, para sa Negros Occidental. Pero subong dungan huwa. Isa lang ka aeroplano ang ginkargahan. Di ang duda sang kalabanan nga basilain ang ginkargahan para sa Bacolod. Kaglain man para sa Negros Occidental. Why ni matabo? Man subong aga, nag-abot nga bakuna kontra COVID-19 para sa Bacolod. Kag Negros Occidental, Cebu Pacific lamang nga aeroplano ang ginkargahan. Ang kabugusan, 23,800 ka vials o kon 23,800 man ka doses sang Sinovac. Ay equivalent sang isa ka vial sa Sinovac, isa man ka dose mo. No, 1:1 ang equivalent ng mga ka-aksyon sang vial kag doses sang Sinovac. Ang 7,000 ka doses para na sa Bacolod, ang 16,800 para naman sa Negros Occidental. Subong ini mga bakuna ni ara na ginapabulubog nawan sa tagsa ka mga cold room o cold storage sa sura sa Bacolod di ara sa New Government Center o NGC. Ang sabayan sa probinsya naman sa cold room naghamtang sa Provincial Engineering Office. Subong nga bulan sa Hunyo amo ning ginapaabot mga ka-aksyon. Kaya nagsiling ang DOH, ang Department of Health nga ang bulan sang Hunyo. Amo ning bulan nga magadamo ang pag-inabot sa mga bakuna diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Mo gyud man ginahulat naton di. Madamo-damo na ang bakuna gakahulugan. Nga madamo-damo naman ang maturukan sang first dose tubtob second dose nga bakuna diri sa probinsya kag syudad. Mapanasig-nasig man na ang vaccination nga ginapatigayon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano pagkiniban sa nga balita, tuman ka talulupang doon nga mga balita, search kag rescue operation o kon search kag retrieval operation
Guro, ti pila ng kauras na naglipas. So, retrieval operation na guro ni. Ang tawag mga ka-aksyon. Pero ti, may milagro no? Hindi imposibleng ginatawag na milagro. May ara gani nga nadula na missing mga ka-aksyon ginanod sa baha. Nagligad na gani ang isang semana. May ara gani ko kaisa isak bulan. Sobra binulan. Nakitaan niya buhi pang aman. Man nasampay siya sa isa ka isla nga wala sang tao. Hindi na imposible, di ba? So, galaom kita nga yadtong naanod sang baha, tugas sang dalukdo sang tubig sa suba. Nga 5 ka tuig nga bata nga babayi. Dito bala sa Mayla, Carlota City, galaom kita nga makitaan hindi siya nga buhi. Di ang search operation mga ka-aksyon subong sige gyapon. Isip-isipon naton mga duwa na kaadlaw subong nakaligad sang matabo ining pagkadula sang bata kay naanod sa tuba matapos ang pagdaludo sang tubig sa Purok Size, Barangay La Granja, La Carlota. Prong information na bato naton duwa pagyapon makitaan ni. Ang Special Rescue Unit sa nga BFP sa nga Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental kay nas nga agagin padala na ni sa gobyerno provincial dito sa lugar para mabulig sa operasyon. Si Mayor Reg sa Halandoon nagkadto sa natabuan sa insidente para nga lantawon kung pila ang kalabaon sang taytay nga plano ipamtang. Manbutangan na lang taytay mo. Ang pabutang sang taytay, importante man yung mga ka-aksyon sa aton nga mga ka-aksyon na binigay sa mga nagalabay permebla sa ganatuwag nga overflow. Ining overflow ni mga ka-aksyon ti. Labay ka na nga sang sapa akong suba Ang ginalabayan mo na, simentado man, pero ti masami ina gina lapawan sang tubig. Amo nang pinakadelikado gid. Basta ka lain tiyempo, ang sa mga nagalalabay sa overflow na ginatuwag mga ka-aksyon, mayong pangita doon lang kamo anay sang sarang matiniran, di na kamo maghala ka pamilit sa pagtabok. Sabi nyo matinong, may gatupang ulan, pero kabagos-bos gali yun ang daloy sang tubig dito sa babaw sa kabukiran ho. Dasay na pag-us-us mga ka-aksyon, ti matabuan ka harakas tunga sang suba. Golpihon ka sang hampak sang nagabagos-bos nga tubig o kung ginatawag nga dalo-do. Yawan ka nagkapangita kung din ka mandalagan, damo-damo ng mga aksidente nga mga parehos ni. Isa na salenta na si Mayor Reg Sarandoon sa La Carlota City nagkadtogid bisitas lugar. Parang hibaloon kung pwede mabutangan sang taytay ang area. Kung pila ang magastos ang syudad, parang hindi na masulit pa ining insidente. Ibalaw naton dugay-dugay kung ano na ang nalabutan sang ginapatagayon nga operasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ilog kita sa bahin sang Balita Nasional. Ari unahon kong idmuno ni sa Balita Nasional. Ang panibag-o na naman nga krimen nga pagpatay dito sa Kapas sa Tarlac inilamang sa aga nakuhaan sang video klaro gid tama mo perti nga paburo sang laban-laban Armalite gruto ang ikaduwa nga lalaki nga gumawa sa auto. Ang una lip otoya laban-laban 9mm kon 45 ay ikaduwa laba gito ya sus gabrr. Ang ginpatay maka-aksyon, pulis. Pulis, naka-uniforme pa. Kuro halin bag-ulan ni duty na. Police officer, way makapangaman, tiniro, patay, pinarakan sa luthang. Nakadestino ining pulis maka-aksyon sa PNP Aviation Group nga nakabase sa Clark Field, Pampanga. Ang ngalan, Police Staff Sergeant Michael Mayon. Hubin baka tama nga pagka-pulis ni. Staff Sergeant palang galing isa ng ranggo mo. Taga-barangay Cristo Rey Capas sa Tarlac. Kung basihan ta maka-aksyon kang lantawon naton ang mga mensahe na gina-post sa mga abyan niya, kakilala niya sa Facebook mga ka-aksyon.
search nyo na ba Michael Mayon, ka makita nyo na mga mensahe. Ining si Staff Sergeant Michael Mayon, ginasiling sang iya mga kakilala kag abyan sa mensahe social media, partikular sa Facebook. Nabansagan din nga si Ali alias Cardo Dalisay. Di, ang itsura may pagkakuko Martin magamo ng plastada dito sila sa nga lugar. Kay una bes, Huben, may pagka-artistahon ang dagway siri. Di panawag sa mga kakilala ka mga residente dito sila sa nga lugar. Si Carlo Dalisay. Cardo. Ang tuntuon niya alam ni Cardo is Ricardo, di ba? Ricardo. Di makita nyo ba na, i-search nyo na ba na Michael Mayon? Kaya dara nyo mabasahan ka ng mga mensahe mo sang pagpakig-unong mga ka-aksyon. Pagka-artistahon gibang to niya klase pulis ni. Kitang-kita sa nasilintara sa CCTV kung paano patyon sang gunman. Ining biktima nga pulis. Duha ka mga anggulo sang CCTV ang nakita ko mo. CCTV footages mga ka-aksyon. Subong amat-amat nagalapta social media ho. Pakitaan sa video maka-aksyon nga ining si Police Officer Mayon. Nauna ning iya sa ding auto, siya ang nagamaniho. Why siya sang upod? Auto yas Toyota Altis. Papuli na ni siya sa ila sa ding lugar. May isa man kaitom nga Toyota Altis man auto man. Ang plaka mga ka-aksyon ZEW 568. Zebra Eco Whiskey 568. Ang ining isa ka auto nag-overtake ni sa ginamanihong auto sang pulis. Pag-overtake mga ka-aksyon, pumundo. Ti pagpundo, tingala guro ining pulis, pumundo man ang isa ding auto. Pagpundo to sang auto nga nag-overtake mga ka-aksyon, nagwa una ang isa ka tawo sa likod gabayan sa auto. May malipot nga pusil, tiro gilayon mo. Dason gumawa isa pagig ka lalaki, gumawa naman halin sa una nga portahan sang auto mga ka-aksyon. Bit laba naman nga sahi sang pusil, laban armalite, paarak sang tiro, mudamo sang bala nga gumawa mga ka-aksyon. Dasig sila nga duwa nga nagbalik sakay, ining mga tagluthang ka nagpalagyo. Ang biktima nga pulis ni damo sang tao galabay kami ti dalan mo. Nakakita ang nila mga ka-aksyon nga dugoon na ni pulis gindala pa ni sa ospital dito sa may kapas Tarlac man proti bangod sa damo igo patay gining pulis ni. Kumo kay nakuwaan sang klarong nga video sa CCTV. Amo ni siling kung importante ang CCTV sa pagsulbar sa isa ka krimen mo. Magluwas lamang sa CCTV nga imbis nga makita mo ng itsura sa tao, maklaro ang isa ding guya o isa ding dagway, may ara ya CCTV nga pagkakita mo ya sa itsura sa taong ilong yara nagsaka na sagtang. Una sa balita, una sa aksyon. Di bla? Baratohon yung CCTV. Nami yang CCTV mag-aksyon nga bisan mahal di kalidad, pulido, nga bisan layo bala ma-zoom in mo siya. Zoom in CCTV naman, duduban ko naman ang CCTV sa may area Escalante City ho. Ang tao nga nagasaka sa babaw sang lobby sa Sagay, kitaon niya CCTV sa Escalante. Wala nun pa nga gatiniil ang tao dito sa bukid sa Sagay. Amo nagkakaro sa CCTV ito sa Escalante City. Balikan ta mag-aksyon ining krimen nga di. Standby sa ato sa ring patrol, importante ni mo. Ipatay gining pulis mga ka-aksyon. Omo kay nakuwaan sang video dari mga ka-aksyon pabangkot di dasagayhan nga maresolbar ining kaso ni. Ang una nga tumuhaw nga balita. Ining auto nga ginsakyan sa mga tagluthang nakit-an ginbilin nila ni sa may sitio Baloy, Barangay Arangonen, kapas sa may Tarlacman o sa mga nga lugar. Nangita sila guro sang I don't know kung basi may iban sila nga salakyan ginsakyan. Sa ginusisa mga ka-aksyon, may plate number man mo. Atong auto sa mga gunman to, ginusisa sa record sang LTO, Land Transportation Office. Nabalaan nga ang plaka sa ning auto ni peke, or kung hindi peke, ginawat. Hindi amo mo, wala man nakarestro sa amo sa ning unit sang salakyan.
Sa kuwa sang CCTV, mayara porsyon nga kitang-kita ginanawong sining duha ka mga lalaki diho. No? Kung sana siling tananami ang kalidad sining CCTV ni, ma-zoom in mo di ka makilala mo gini daw ang nawong sining duha ka mga lalaki. Di ta gusto nga mapareho man sa iban nga mga krimen nga wagi sa kasulbaran. Damo ang masiling naman nga tipigaw investigasyon magamin plastada eh. Kung tanda ka nga investigador mga kaaksyon, dasig mo nga makilalaan kag mahatagan sa kasulbaran. Kag madakpan tong duha ka mga nagluthang mga kaaksyon. Ara social media, matamat nga lapta inang video, hindi man pwede siguro nga way na makakilala sang nga tawo, di ba? Kung taga Pilipinas, palang na spihogid mayara sa matudlo na sila. Damo gina sa nakakilala sa ila. Una sa balita, una sa Balon taning motibo, ang motibo tiway pa rin natutukan siguro. Ang una din tutukan sa pulis siguro nga madakpan tong duha. Ang motibo ti isunod na na. No, kung anong pinakamotibo dire. Antes nakatuwa nga to sa nga patrol, duga nga balita nasyonal, duha ka mga senador nagasugod na sa pahamot pursos mga tao. Bangon sa plano pagkapili sa mas mataas nga posisyon sa 2022 nga national election. Ang ginkapital nila ho, labi money, halin sa isa ka kongresista kabaylo sa pagpasar sang franchise bill. Grabe, may mga labi money glin Ari na, nagsinungaw na ang mga baho nila. Si Senate President Vicente Tito Soto III, sa mga Martes mga kaaksyon nagkumpirmar siya. Sa hambal yagin balik ko ang yagin balik ang 20 million pesos nga labi money. Porte no, damo kwarta sa bahin sang Kongreso no. Ginbalik yan 20 million pesos nga labi money halin sa isa ka kongresista. Ang siling ni Soto, si Senador Panfilo Lacson naman ang una nga nagbulgar sining labi money nga ni. Naging padala kuno sa isa kongresista sa isa ring opisina, sa opisina ni Soto. Klaro pa sa alas 4 nga pahamot pursyon eh. Sa online interview siring ni Lacson dapat siring dapat ko ni ibulgar sa publiko, dapat ko ni pabalos publiko. Ayhan mapati pa din kalabanan nga mga tao nga sa siring labi money kani. Pamangkot di nga subong lang ni ginbulgar. Langon sa rason nga si Lacson ag Soto, matandim presidente ka vice presidente sa 2022 eleksyon. Kaya mga tao subong, hindi bantanan kundi kalabanan. Tanda na ya, nagapanilag na, basta gani politikos Pilipinas, isipon na lang. Inisipon na lang ng tampad, kaya hindi kawatan. Ang labanda makaksyon mga hakugan. Mayara gani nga permilang nga kamensyonan ang ngalan sa hukusupukos nga katabo eh. Basta pundo kon kwarta sang gobyerno ang pag-istoryahan. Sige pamor, dugangin nyo pang pagpahamot na. Pero sa likod sa tanan, plariho malanggalit na sila tanan na may pagka-plastik nga batasan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Sa nga bahin, hibalon ta na maka-aksyon. Ano ang sitwasyon sa buong syudad sa Bacolod sa 5:22 nga oras? Rush hour sa Bacolod City. With Aksyon dyan, sa Patrol Aksyon dyan, ang hapon, please come in. May nga production mark sa tanan nga ba ka-aksyon ang patrokonari kita sa lang area sa Buri Road, baniblas na barangay Mandalagan, surat sa Bacolod. Nagpamulyo na naman ang patrol, norte kita nga bahin sa syudad. Pero tidring makita ang mga ka-aksyon nga ang nagalabay nga sanakyan ginaisip niya. May mga tao, Aksyon mark nga nagaisip kung pinakabilog galabay sa dalan Buri Road siring hapon. Basi yung tingala, baladra ang mga motorista nga pag-post din nila sa Conferential Road, may nagpapilungko kag may nagaisip ginalantaw abing slakyan kag nga sahi no kag kon ano dra mga ka-aksyon ang naganilabay yan ikano Department of Public Works and Highways yung sa digdi kada magtinuig basta mga proyekto sila kasi gigid man na ang ila diri nga ginakandak nga paglantaw kung kadamo giman bra sa mga salakyan nga naglabay sa isa mismo karuta mga ka-aksyon. Pero anyway, sa patrol na din na kita dito mismo sa area sa Barangay Tangog. Dito kita from Dalan Araneta, nagbiko kita rin sa may Golden Field. Pero sa kadasig ng sambiyahe, although may pinadala ka mga areas, nga nagkapadayon sa Quiapo na pagkayo ko ng construction sa Dalanon, importante mga ka-aksyon, tayo yun ang biyahe. Dahil kami ganun naglabay ha, Araneta, palapos kami dari Golden Field,
Pero diretso man ang biyahe sa patrol, wala man rin sa mga obstruction, wala man nagpunsok ang mga salakyan, dasit lang sa pagpanakayo naton siniginamang hapon. Then from Golden Kid mga Aksyon, nagbalik kami diri sa Aksyon Extension. Dra kami nagbabay liwat sa may Taytay, no? Kay tikrapat sa Taytay, ginalan, talo naton, kung kumusta na. Then nagdiretso kami mga Aksyon palapos dito sa may Dalan Alihis. Balik kami sa may Alihis nga ruta. Then nag-go straight kami pabangga metal. May ari sila ka buno baligya kaya po mga ilinon kita na Montreal sila nga po ng Sonmar. Bisan nga do hindi pwede ka inom sa may public places do may ari pa dre. Narin pa na ginamo natin magkuha sa Naragway. Pero may isa ka portion dre no nga do nagapuno pa saway-saway sa gihapon na. Pero dali ba ka-aksyon sa area sa Bangga Metal, sa liman nga po nakadiri moderate heavy, ang sitwasyon kung trapiko nga atong tagambalan, kinamo, gitman pribado nga salakyan, nga nagalabayo kundra mismo nga ruta mga ka-aksyon, nagalusot sini nga po, kaya tiagon na likawan nilang traffic, ang Bangga Kore, dali ka na lang labay sa may Bangga Metal, kaya nalabot nga may traffic lights na, may traffic enforcer ba? Kaya ang traffic enforcer mo na yung nag-control, labi na ako may kung kaita, yung nara, bala sa may nag-violate o konti nag-puro kabalan lang nga bisan na may mga traffic lights na diretso gyapon sa pagbiyahe. Pero na, yung diretso may Bangga Metal, kaya may traffic enforcer, mo na nagamando, gidya, sang ako nabi, sang sistema, sang traffic code sa mga lugar. That is why, nga wala nga problema kung dalagan sang sarakyan, kung traffic code sa mga kabalan, diretso no, ang traffic na makakson sa Bangga Metal. Except na ginamang, kung na yung mga ruta, ling ka sa may Bangga Kore. Pagkadto ka, di Bangga Metal, bottling on from north, going to south direction, kalaba, git sa pila sa mga sarakyan. Sa dodo, wala namang ibang yung diversion road. Except na ginamang, kung naling ka pa lang sa may backup 6, so, kung ari ka pa lang sa libertad nga ruta, matabo ka pa lang intersection sa may backup 6, duwala naman na ibutili, on mo, pwede ka di ka left turn, pakalusot ka magka-aksyon, Barangay Tacoling, Usuyo mo na ba Tacoling Road, ang lulutsan sa dito makaaksyon sa kilid sa Bacolod Memorial Park. Di at least kandra ka mo maglabay, alihis ka mga ruta, then pabalik ka mo sa Bangga Metal. Kung ang inyong padurungan, either Barangay Mansiringan, o kung Barangay Antumanan, o kung luwas ang Metro Bacolod, padulong at sidangan nga bahin sa probinsya. Pero kung dari ka naman sa topper sa Mansiringan, tiway ka good choice ko, pwede ka giliyapon ka na bahin sa may tabok ka draba cup 6, diretso ka doon nga Juliana. Pero ekspektaron nyo na makaaksyon nga paglabo alabay nyo sa may dalan doon nyo na medyo hinay na dala ang traffic kay kiramo nga naan sa mga salakyan. Plus pagid kiramo sa nga nagapamalaklon dra mga ulutanon o kada mga prutas, mga suludanon, abi kay inasalan mga portion mong subang blasang City Heights na dala makaaksyon. May traffic lights nga naan dra hindi na din pwede nga kapinagusto lang kung wala ganing kita nyo may nagasugata, pwede ka nagkatabong sa dalan. May sistema na naman dra ang trapiko sa area mismo sa Libertad Extension mga ka-aksyon. Plus pag-iida, kung diretso ka na sa Bangga Kore, dito, amuman, may traffic light nag-function, karamo sa masalakyan. Pero amo siniura, singagaw ka na nga daan, samtang truck ban, pabot, silingon, wala padlagko ka masalakyan, nga nagrabay dra sa may circumferential road, kaya diretso pa rin. Kag hindi tanto mo sinakabugat ang trapiko siling hapon mga ka-aksyon. Nami ang panyempos malibot ng surad. Kita naton galing kay tikong sa isa may nagatulotipon nga ganom sa kalangitan pero mabulubog na ang panyempo. Amo ni ganito medyo wala subo nga do katuloy ng panahon. May bansin ni diri nagapaw na hunay mga ka-aksyon. Alin kami diri sa may area ko subdivision. Karamo gali sa mga balabalagya na mga malagyaan, no? May mga dari mga isda, may mga frozen foods, kag iban pa. So karabanan, hindi na kinanglanon pa makadto sa mga Burgos, sa may downtown area, o kung every public market, iban rin na lang ginagapamalaklon, mga kakson, sa mas lapit nga lugar sa ila. Muna niya, itong galing ang advice, kung narinig ka mo din sa conference road, kita nyo lakson, doon po sa traffic, pwede ka mo bala makakson, kung usoy gyapon sa conferential road, din liko ka mo din lang lulutsan sa Buri Road, dili ka mo na bay. Dinantes ka mo ito magdiretso, paliko, patuos, may Taburi Road, Lacson nga direksyon. Left turn ka mo, diri ka mo lusot sa Tubang, sa Bacolod, o kan Our Lady of Mercy Specialty Hospital. Kay Dria, diretso, amo na traffic ng gigani, kaya kataway ng sambiyahin namon, lapit na kami diri sa may Saints Ko, Dampiho, lalutsan sa may Bangga, Lasal, sa Kino Drive, mga ka-aksyon. Inaagod malikaw ninyo, ang medyo mabulubukan ng trapiko, anong area sa Dalan Lacson, bisan pa mga ka-aksyon, diri mismo sa area sa Dalan Araneta.
So far mo na ang pinakalang sitwasyon kung traffic ang aton pagkabalan sa palibot ng sulad sa Bacolod sining hapon mga kaaksyon sa tutaran ng tags palamati. Basta mo sa panyampo, namigid man higop sa mainit na kape. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inangabahin na lamang sa aton sa kaluwan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Okay, sa Luwan to ang to sila nga mga nagaboritor sa live stream sa kay Toto Bea Jonathan. Good afternoon. Marilo Kahilig, watching live from Barangay 1-A, Manapla. God bless. Joseph Martin L. Yolo, good afternoon. Melchorita Ferrer, good afternoon. Ray Baryoga, monitor kami dari sa may Pandaron na DSB. Alex Monteza Raman, Yvonne Boiser, Dan Sharing, thank you. Amal ni Alex. Okay, salamat kid. Si Ami Rivera, good PM. Missy Mongkal, ginatami ko lang Nanay Lukring sa Estela La Carlota. Missy Mongkal. Pelton Lipura, good afternoon. Watching live from Pasay City. Afia Kim Riman, good afternoon. Amal ni Alex, tamiyo ya. Ma'am Vanessa M. Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon. Apil sang Padarong DSB. Upod sa puwar sa EFC. Maraming salamat. Okay, thank you. Christian Roa, good afternoon. Aksyon Marlon. Si Suzette Alunan, watching from Hong Kong. Humalumina, mayong hapon, Imbong Dio Campo. Monitor ko din sa may maaw, bago sali. Diding Alohamiento, pamatila kami sa radio sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat. Renido Aldea, watching live from Manalim Sim Hinubaan. Richard Dait Pacheco, monitor ko dari sa balay. Ngarian Malunes Oribi, okay, mayong hapon, Aksyon Marlon, tamiyaw ko lang da ka batch 89, San Luis Amedel National High School. Ka ano ko ni gali, no? Ka schoolmate, okay. Si Mary Ann Malunes Oribi. Sara Mendoza watching Kingdom of Saudi Arabia. Chofelo S. Española Jr. Mayong hapon sa Marlon, monitor, tamiyaw ko lang happy 58th birthday. Magdal Nunez, Tagda, Zone 3, Hinigaran. Elizabeth Malakagamala. Keep safe, everyone. Thank you. God bless. Okay. Alex Montasa, mga kawatan gani sa barangay pa lang sa kongreso pa. Oh, damo na sila. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na ita. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Unahon ta ang balita sa Bacolod City Hall. Ang importante ni, no? Kay nagligad nga mga tinuog sa siling tara. Natabo na ni may mga government officials na kita nga nagkalabig tima sa ning modus operandi. Sang pila ka mga grupo kung sindikato nga nagatawag sa hotel, sa restaurant, kag naga-order, no? Nagapa-reserve. Igo marahon gali ang ina sa ring tinutuyo para nga makakwarta lang sa sinindikato nga pamaagi maka-aksyon. Ti subong nga hapon, giliyan gan pabalo ni Congressman Greg Sataya ang ining modus nga natukiban nila. May duha ko ka mga establishmento na gintawgan sa mga hapon. Aksyon Radio City Hall Report. Matiang tali-tali sa ring balita sa report ni Aksyon Dale sa Aksyon Dale. Mayong hapon, please come in. Action Mars, strike 2 na si Congressman Greg Gasataya nga kuntani biktima sang pagpanginto sa Skokon Scam diri sa may syudad sa Bacolod matapos nga may duwa ka mga establishment ang nagpakig-angot sa iya kag sa sining office sa Action Mar nga allegedly may sang gin pareserba no ang kongresista o sarang nga sining ngalan bangod sa may kuno sang tag sinapol nga patigayonon sa tunga sa Department of Health kag Philippine National Police Action Mar. So sulod kay Congressman Greg Sataya, hindi matuod ang ining impormasyon Action Mar, wala inisang may gin-order o kon reservation para sa among pag-sinapol. Hindi ka bang danan kung nga nag-post ang kongresista sa sining personal nga Facebook account Action Mar nga nagapangabay sa publiko ilabi na sa mga establishment diri sa mga syudad sa Bacolod nga kon mahimo i-verify gid siya sining nga talatapan Action Mar in kaso gid man may mabato na nga tawag no kaya according diri kay Greg Sataya ang numero Action Mar nga nagtawag sa isa ka establishment kag sa ikaduhang establishment parehas ang numero smart nga numero Action Mar agkaron na ginatinguan nga matrace no sa office ni Congressman Greg kag nagpakig-angot naman sa natungdan nga mga ahensya sang gobyerno sa possibility nga matrace ini nga persona nga nagapang-into Action Mar. Ginpahayag diri sang kongresista nga masubo-subo ini nga mga tikang Action Mar no nga karon nga may COVID-19 pandemic apektado ang mga negosyo pero may mga tawo sa gihapon nga nagatinguha na mag-take advantage para gid lamang sila sini nga benepisyo. Aling tingog ni Congressman Greg Sataya. May nagtawag sa akon informing me if may ara kita ginhimo nga pa-reserve sa isa ka restaurant diri sa Bacolod. Kami meeting kuno kita with DOH and the PNP. Siling ko wala man kay Rotuay kami nga tawag may mga schedule kinatuan gid na no. So and then pagkapuya ko sa telepono may nagtawag ng office nga may nagkatuman dito nga may isa man ka cafe diri sa Mansilingan. Same man gyapon using that number panawag siya kagapakilala nga kilala mo ko si Congressman Gasataya ko mapa-reserve ko da good for 30 persons kami mabot ang PNP, DOH ma-meeting kami da ang gitawagan nila nga restaurant nag-verify na dito ang ginila sa office para nga ma-check if hindi to or di so may na-verify tingog ni Congressman Greg Gasataya ang numero nga nagtawag sa same number sa duha ka establishment 0926-882-8981 Action Mar. So 0926-882-8981 no kita mo 30 packs diri ang ginpa-reserve niti mayo lang gani nga gin-verify nila una kay ang balal ni Congreg what if binagluto na to what if may gin-serve na ang ginpang order Action Mar mayo lang nga mayara sang
verification nga gipatigayon ining establishment antes Manila nga ipreparar man supposed to be ang mga pagkaon nga personal action mark. Kung madumduman, last year nagwa man ining mga modus action mark nga last year yan na-serve dito yung ganing pagkaon mo. Na-serve dito yung pagkaon, ti wala charge sa ring kongresista, ginbayran niya sa to action mark. Pero this time ayun ikagin na verify sa mga establishment no nga kung bala to o good man nga may order sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya action mark. So kung hapon ang balik kong Greg, isa din sa tika nga ilas ni Genovea, gintawagan nila ang tanan din ng mga establishment sa Bacolod City and informing them nga wala siya sang gintang reserve or gin order or gin reservation na action bangod sa meeting nga patigayon between DOH kag PNP. Di mo niya nga panugyan sa mga negosyante, lagko mandira or gagmay nga mahimo i-verify gid action mark kay balik kong Greg kung magpa-reserve siya ginakatuan gini siya sining staff personal development action mark para makapili dira bisang order kung dirang mga pagkaon dira kag at least masigurado bala nga legit kundaga ang reservation usar ang ngalan ni Congressman Greg Gasataya. So bali Aksyon Dale pangguba sa ngalan gali ni Congressman Gasataya hindi kay modus nga makakwarta gali atong nagtawag to. Yes, action mark. Mo gid ang ginapanan diri sang kongresista do kay strike to na ni ang ngalan ni Congrega nga ginausara sa mga kumbaga manghalit kagsasko kag mangguba sa iba na nga tawo aksyon. Amo matang sundal duduman mo to tong kuno si Greg managtag sang ano to food packs ato nagbutang sa bangko sa gwa sang puloy ano mamamo man to do kamo gid action mo dito kaya kun di magsala ka bugol man silingan daw dito nga iya nga sa ulihin at tukiban nga hindi diya tuod no kaya pumuloy dito backfire bala sa ngalan ni Congressman Greg nga may nagpabalo kuno nga ipaguang bangko kami mga pagkaon ihatag may mga ayuda nga ihatag ang ending gali wala action mar ginpalakta lang ang text message bala sa wala may baluan nga number kundi nagalin sino ngalan kung sino ang source kagin pasapasahan man tiyang pumuluyo nagpati man nagpagawa man sa kanya-kanya nila nga bangko sa paglaom makakuha dira sa ayuda kay that time action daw ECQ or hugot-hugot no ang quarantine classification sang syudad sang Bacolod. Update may dagikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon niyo Aksyon Dale Salazar una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Abi nyo sa nagahimo sinibala sa uling gwa siri ang simpatya sang tao makadto ba kang Congressman Greg Gasataya di bla ano nga sahi sang tuyo nga pag ano man gubon ang ngalan sang kongresista para nga damo sa masuya sila nga mga tagiya sa restaurants doon di maguro maglabot sa mo nga punto mas nagsikat na gid-gani ang ngalan dari ni Congressman Greg Gasataya mo ng plastada na wag man sang tunog ang ngalan nga magagawintro si Congressman Greg sa pagkakongresista sa 2022 nga eleksyon di bla. Duga nga ni karon sa Aksyon Firing Line karon with Aksyon Brian Morden alas 7 to alas 9 alas 5:46 oy importante may vitamin D3 ato sa nga lawas dumdumon nyo gina nga basta vitamin D3 life extension. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara! Alas 5:55, balik nga report sang patrol with Aksyon Jan Diaz, detalye sa natipon nga balita. Aksyon Jan, sa report please come in. Aksyon Mars, inigidamang nga hapon, pinapasaka na sa Barangay Sumag Council. Ang 5 tanan sa mga kaso, batok sa developer na ginaligar ng patigayon sa illegal nga pag-reclaim o kunabi ang paghimo sa mini-war pa. Kaya ang illegal man nga pag-utod sa mga bakaw dra mismo sa area sa suba nga sakop sa Barangay Sumag, Sulad kang Bacolod. Pero dari kay Barangay Sumag, punong Barangay Rodney Carmona, ang ilag yung desisyonan nga ipadayunon ang pagpasaka sang kaso bangod nga ini panigurado ni Aksyon Mar bangod sang pilaman kay mga halit nga ginsuga kining aktibidad dra sa suba sang Barangay Sumag. Sunod rin kay Carmona, abisa rin nga nagpabutsag nga ang developer nga si Engineer Andres Sacolod nga iya i-comply ang tanan nga mga requirements para nga magkapadayon siya sa iya mismo nga pagpatigayon sa mga aktibidad o proyekto da mismo sa area sa Barangay Panagkog at Barangay Sumaga. Dugang ba ni Carmona, ini na una na nila bingagin na istoryahan kag dapat gitsuno sa iya nga padayunon. Agod nga mapangapinan ang dunang manggad kag of course Aksyon Mar ang kinamatarong sa mga pumuluyo sa barangay nga may maapektuhan ilabi na kon magpadayon ang kaangay sa gihapon nga aktibidad. Yari sa Barangay Kaitan Rodney Carmona sa konfirmasyon sa pagpasaka sa kaso. Kay Mr. Andres Sacolod, ang nawal alleged may construction doon sa aton nga Sumag-River. Pero Kap, di ba, despite the fact na nagambang na makomply ay siya sa mga requirements, we intend to file a case here. Yes, because sa ating mga group, she is not amount to criminal act. Sa nasabat sa ako nga legal counsel, may mga 5 mga 5 cases ang in-file, no? At since ang case na na-file na namon, siguro ang mga questions natin i-address ko lang siya
Aksyon mga bataan si Barangay Kapitan Rodney Carmona sa konfirmasyon nga ginpasaka rin Manila ang kaso sining hapon sa Office of the City Prosecutor dala sa may Hall of Justice sulad sa Bacolod. Ano ni mga kaso? Ang mga kaso nga gin-file sa Barangay Council sa Barangay Sumaga amo ang grave threats kag direct assault sa idalom sa revised penal code, ang paglapas sa Forestry Code, Fisheries Code, Water Code, kag Clean Water Act, Aksyon Marlon. So all in all, 5 ini. Pero hindi pa naton mapatpat, kag wala pa nila isa-isa, kundi na rin naging kuha ang argumento nga naglapas, abis kinatawag nga grave threat, kag may aras ang direct assault nga ginhimo, Aksyon Mar. Pero according diri kay Attorney Mark Steven Mayo, ang Legal Counsel sa Barangay Sumaga, nga sunod sa iya, mabakod ang ilang mga ebidensya no nga ginakuha kay kalakit diri sa ilang ebidensya mo niya mga certificate halin Aksyon Mars sa may Senro Bago kag ang pila ka mga laragway nga nakuha nila mismo dikto sa lugar. Yari si Attorney Mark Steven Mayo sa konfirmasyon sa mga kaso. Ang ginfile ang kami engineer Colon. Bali, at least 5 criminal complaints ang ging padangat naton sa City Prosecutor's Office. Nakip dire ang mga violations sa revised penal code, particularly ang grave threats kag direct assault nga ging file naton. May araman kita mga ging file in violation sa mga narisari nga mga environmental laws dire sa Pilipinas kat pareho sang revised forestry code, fisheries code, may file man kita under sa water code kag sa Clean Water Act. No, so tanan ini related ini sa aton nga mga aligasyon kag reklamo parte sa illegal cutting sang mangroves dira sa Sumag River and as well as ang mga ginaligar naton nga illegal reclamation activities sang respondents sa sining case. Ang konfirmasyon Attorney Mark Steven Mayo sa aton nga interview dito mismo sa Hall of Justice. Agahulat din sila kung nang pagwa na sang resolusyon ang piskal may angot sining kaso mismo tigalik idalom nila sa regular filing, so mahimo sila diri ipahibalo ang ginareklamo agud nga makasabat identity amo na siguro the time na nga makapagwa gid man sa resolusyon ang Fiscal Aksyon Marlon. Ang dugang nga update development sining kaso baten sa gihapon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Pero sining nga mga tunion, ang patrol ari kita diri sa isa ka lugar kay may nagaparal nga bypass operation standby lang sa tumang kaaksyon sa detalye sining ginakandak sa karon sa aton nga mga kapulisan. Pero sa totalan nga mga kaaksyon na sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian sa libot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag line, last 7, tumto balas 9 with Aksyon Brian Morden. Makasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea, hibati ay kita karon sa Aksyon Night Patrol las 9:30, tumto balas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon